Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, January 27, 2026. Probinsya sa Negros Occidental nagapanawagan sa mga ahensya sa gobyerno nga himuon ang tanan para makita ang missing nga mga seafarers. Pinalidad sa mga nagahatag sang limos sa Bacolod, ginpasakaan. Simbahan sa San Enrique, nagbungguan sa SUV. Bacolod LGU kag DOE, nagpirma sa kasugtanan para sa waste-to-energy facility. Kag sa good vibes, 150 ka mga balay sa isla, natala na masugaan pinaagi sa clean energy. Pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pinalidad sa mga nagahatag sang limos sa Bacolod, ginpasakaan. Ginpasakaan sa Bacolod City Government ang pinalidad sa paghatag sang limos halin 50 pesos pagkadto 500 pesos kasunod sang pag-amyenda sang Anti-medicancy ordinance sang syudad. Tinutuyo sini nga mapunggan ang pagdamo sang mendicants o kon ang mga nagapakalimos kag ang pag-usar sang kabataan sa pagpangayo sang limos. Gin-author ini ni Councilor Israel Salanga kag gin-co-author ni Councilor Celia Flor ang ordinansa. Suno kay Richel Verde Prado Manga, ang pamuno sang DSSD Bacolod, ang mga naga-engganyo o kung naga-suporta sang mendicancy kaangay sang nagahatag sang limos, mahatagan sang warning kag pinalidad. 500 pesos sa first offense, 1,000 pesos sa second offense, kag isa ka adlaw nga pagkapreso. May mabugat nga penalidad naman nga 5,000 pesos o kung isa ka tuig nga pagkapreso para sa mga nagapakilimos nga nagapangharas o kung nagapangdupla. Ginbag-uman ang ngalan sang Anti-medicancy Task Force pagkato sa Bacolod City Medicancy Management Division. Kaginaplano ang Mental Health Response Task Force para sa mga may problema sa paminsaron. Ato ba lang may reklamo sa kajep, tapos kung di pagtagaan, sorry for the term ginaduplaan nila, tapos nagapang-active sila, dila siya nag-trigger na nga nagapagit ang data protection na natin pumuluyo, so we need to amend the ordinance kaya para may ma-regulate natin. Sa number 9, fluctuating o kung sa kapanawag ang presyo sang karne sang baboy sa probinsya. Sa weekly monitoring sa Negros Occidental as of January 26, ang average nga presyo sang kada kilo sang baboy ang yara sa 295.75 pesos. Mga salapi ang average nga saka sa kada kilo kung ipaangid sa monitoring report sa nagligad nga semana. Sunod sa Office of the Provincial Agriculturist sa Himamaylan ang may pinakamahal nga presyo sang baboy, 350 pesos ang kilo, kag sa Calatrava kag Toboso naman ang may pinakabarato nga kilo sang baboy, 260 pesos. Sunod kay Dr. Placida Lemana, ang provincial veterinarian, padayon man ang monitoring kontra sa African swine fever, kag sa monitoring wala na sang may gin-report na mutikano kung nakita nga sintoma angot sa ASF. So far wala report no kag wala sa amon nga surveillance kay gakanda kami surveillance no ga-collect kami dugo kada district. So far wala man sing result nga naga-positive. So kanami lang no kag wala man report ang aton nga mga LGUs kag mga paravets nga may mga may mga nakita sila sang signs and symptoms sa field no sa baboy. Sa number 8, ginpangabay ni Councilor Celia Flor sa Department of Social Welfare and Development nga dugangan ng mga benepisyaryo sang National Social Pension para sa mga senior citizen sa Bacolod City. Sa pahayag ni Flor, nakaistorya na siya kay DSWD Secretary Rex Gatchalian sa isa ka event
kag ginpahayag niya ang kinahanglanon sa syudad nga madugangan ang mga benepisyaryo sa social pension nga ginpondohan sa national government. Ang Bacolod may kapin sa 50,000 ka mga senior citizen nga nagabaton sa national social pension nga nagabalor 1,000 pesos kada bulan o kun 12,000 pesos kada tuig. Samtang nagapadaan ang payout sa local social pension program nga ginpondohan sa lokal nga gobyerno kag nagahatag sang 500 pesos kada bulan. Nagalaom si Flor nga pinaagi sa iya pangabay, mas madamo pa nga senior citizen ang makabenepisyo sa National Social Pension. Fact, naghambal siya nga kung makompute na nila pila ang beneficiaries sa Bacolod, nag-ayo kita na kung pwede mga 1,500 to 2,000 more, no? Siling niya i-inform niya gid kita, no, personally. Sa number 7, drug den, ginsulod sang PIDEA sa Negros Oriental. Arestado ang 3 ka mga persona sa buy-bust operation sa operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Purok 4, Barangay Magatas, Sibulan, Negros Oriental. Sa mga operation sa ka-drug den, ang ginsulod sang otoridad. Nakuha sa lugar ang 14 tanan ka mga sachet sang suspected shabu nga nagabugat sang 6 grams kag marijuana. Arestado naman Sunday alias Tufi, Romeo kag Mitz nga naabtan sang PIDEA sa sulod sang drug den. Ginsiling man sang PIDEA nga si Tufi ang nagapadalagan sang drug den kag bisita lang Sunday Romeo kag Mitz. Pasakaan sila sang mga kaso angot sa pagsupak sang Republic Act 9165 o kun ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 6, masobra sa tunga sa milyon ka pesos nga illegal nga droga nakuha sa isa ka drug personality sa Bacolod. Nakuhaan sang 544,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang isa ka drug personality nga ginakabig high-value individual sa Bacolod City. Kay nasang kaagahon, ginpatigay ng buy-bust sa Purok Bulinaw, Barangay 1 sa Bacolod, kag subject ang 26 anyos nga si alias Boy. Na-recover sang katapos ng City Drug Enforcement Unit halin sa subject ang 11 ka paketes ng suspected shabu nga nagabugat sang 80 gramos. Kaso nga pagsupak sang Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok kay alias Boy. Sa number 5, simbahan sa San Enrique nabungguan sang SUV. Wasak ang isa ka Fortuner matapos nga makabunggo sa isa ka simbahan sa National Highway nga sakop sang Barangay Poblasyon sa Banwa sang San Enrique, kainas sang kaagahon. Wala sang may napatay sa insidente apang nakaangkon sang minor injuries ang driver kag pasahero sang SUV. Sila ang gindala sa Valladolid District Hospital. Nagwa sa investigasyon sang PNP nga padulong sa binalbaga ng SUV nga ginamaneho ni alias Sam, 54 anyos. Pasahero niya ang isa ka 60 anyos nga si alias Ray. Nadulaan sang kontrol ang driver, rason nga nagdiretso ini sa kurbat ang adanan kag nakabunggo sa simbahan. Naiguan sang SUV ang steel gate kag sementado nga kudal sang World of Life Ministry. Ginsiling ni Police Captain Rosini Cabuena. Ang hepe ng San Enrique PNP may initial na nga pag-istoryahanay sa bahin sang driver sang SUV kag sa simbahan. Ang nasambit nga simbahan ang gina-construct antes natabo ang insidente. Sa number 4, mga tulaan sang tao nga naanod sang baha sang Bagyo Tino nakit-an sa Isabela. Isa ka biktima sang Bagyo Tino ang nakit-an sa sitio Simborio,
barangay Bulad sa Banwas ng Isabela, Negros Occidental, matapos ang duha ka bulan humalin sang paglaslas sang bagyo sadtong Nobyembre 4 sa nagligid nga tuig. Isa ka manugtapas sang tubo ang nakadiskubre sa mga tulan. Nagalapta sa tunga sang katubuhan ang mga skeletal remains. Pagi sa bayo nga nakitaan sa kampo, positibo nga ginkilala ang biktima sang iya nga manghod. Ulihi nga nakitaan ang 59 anyos nga biktima samtang siya ang nagakaka sang higot sang Carabao sa kampo sa Hacienda Pilar. Antes siya ang naanod sang flash flood. Sa number 3, ang City Social Welfare and Development Office ng San Carlos City ang nagapatuman sang validation sa mga pamilya nga apektado sang Bagyo Tino nga gikan sa mga barangay nga yara sa kabukiran. Ang CSWDO team nga ginpamunuan sang officer in charge nga si Edina Dagundon ang nagpatuman sang validation activities sa mga apektado nga pamilya sa Barangay Prosperidad kag Quezon sang Lunes. May 300 ka mga balay nga gin-identify nga apektado sa Barangay Prosperidad kag 459 naman sa Barangay Quezon. Sunod kay Dagundon, sandig sa nakasaad sa LGU information page, ang CSWDO ang mag-validate sa 18 ka mga barangay sa San Carlos City bilang requirement sa idalom sa Integrated Disaster Shelter Assistance Program o kun IDSAP. Ining isa ka initiative sa idalom sa Department of Human Settlements and Urban Development o kun DSUD nga nagahatag sang one-time cash assistance sa mga pamilya nga may naguban sa mga balay para man sila ang mabuligan sa ilang recovery kasubong man matibong ang safe kag resilient housing. Iga-submit nila mga required documents nga ginpangayo sa mga pamilyang apektado sa DSUD. Ang kantidad ng assistance nga mahatag sa totally kag partially damaged nga mga balay ang iga-announce pa. Sa number 2, Bacolod LGU kag DOE nagpirma sang kasugtanan para sa Waste to Energy Facility. Ginpirmahan ni Bacolod City Mayor Greg Casataya ang kasugtanan kaupo ng Department of Energy para sa pagtukod sang Waste to Energy Facility nga magahatag kuryente halin sa basura kag mangin isa sa mga una nga LGU sa Negros Occidental nga makapatigayon sini. Pinaagi sa kasugtanan, isang Bacolod sa mga una nga LGU nga makapatukod sang Waste to Energy o kun WTE facility kung sa diin mahimo maka-generate sang kuryente halin sa basura. Hindi lang ini magabulig sa paghatag sang enerhiya, kundi magabukas man sang oportunidad sa pag-obra, resource recovery, kag pagpanubo sa kadamuon sang basura sa Bacolod. Ginapasanyog siniya ekonomiya sa syudad pinaagi sa prinsipyo sang circular economy. Dugang pa, ginpirmahan man ang Memorandum of Agreement para sa pag-install kag pag-deploy sa renewable energy equipment sa mga public buildings sa Bacolod. Ini magahatag sang dugang nga benepisyo sa long-term sustainability kag pagpanubo sang energy cost sang syudad. Kag sa number 1, ang probinsya sa Negros Occidental ang nagapanawagan nga padayunon kag pabaskugon ang search and rescue operations para sa mga missing nga seafarers sa naglugdang nga barko malapit sa Scarborough Shoal kung sa diin may duha ka mga negrense ang nalakip sa missing. Sa pahayag nga ginpagwa sang Negros Occidental sa page sini, ginapanawagan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang nagakaigo nga ahensya sa gobyerno kasubong man sa maritime stakeholders nga padayunon ang pagpangita. Nakasaad nga ang probinsya nagaisa kag nagaunong sa pamilya nanday Captain Elimar Hucal sa San Enrique kag Jennifer Partosa Marfa sa Cadiz City.
Kasubong man sa mga pamilya sang iban pagid nga crew members sang MV Devon Bay nga padayon missing matapos malunod ini sang Enero 23. Sa 21 ka crew members, 15 ang na-rescue, duha ang kumpirmado nga napatay kag 4 nga ginalakipan nanday Captain Hukal kag Marfa ang missing. Sunod sa probinsya, ang ginpakita nga kaisog kag selfless leadership ni Hukal sa pagpasiguro sa safety sa iyang nga crew ang nagapakita sang ideal sang mga Filipino seafarers kag nagakaigo nga hatagan sang pagkilala. Ang MV Devon Bay ang all-Filipino crew. Nalugdang ini sa West Philippine Sea, mga 55 nautical miles northwest sang Scarborough Shoal. Sa pihak kabahin, ginkumpirma man ni 6th District Representative Mercedes Alvarez nga duha sa mga na-rescue nga crew ang gikan sa 6th District. Ang pamilya sing isa nakapadulong na sa Manila matapos nga makumpirma man nga naluwas ang ila nga himata. Ang pamilya sang isa natalana pa nga magpadulong sa Manila. Ang talatapan ni Alvarez ang naghatag sang assistance pagi sa pagbayad sang ila nga pamasahe. Nagapakig-angot man personal si Alvarez sa talatapan sa Department of Migrant Workers para sa mga apektado. On my party, nag-reach out kita with Philippine Coast Guard and Department of Migrant Workers, specifically kay Secretary Kakdak, kag ti na-confirm man nila nang inang duwa nga halin sa district, ti na-rescue man gid siya. As to the assistance, of course, may ara. I believe nga ang tag-iya sang barko, may ara, ginaya assistance for them. At the same way, nga ang DMW may ara man inughatag na assistance sa ila. I think they also arrange do sang kagapon sang aga amo to be na nakaabot sila sa Manila Harbor. On my part, nagbulig kita sang Leyte. Sa Good Vibes, isa ka isla nga wala sang supply sang kuryente natalana nga matagaan sang kasanag pinaagi sa solar project. Pati kababayin-an ang matagaan man sang palangabuhian. May report si Romeo Subaldo. Malapit sa isla sa Molocabok sang Sagay City, may isa pagid ka magamay nga isla, ang isla sang Matabas. 150 ka mga pamalay ang ari diri, kag may kapin sa 700 ka mga individual ang nagapuyo sa isla. Kabahin pa ini sang barangay Molocabok sang Sagay City. Bukod nga isa ka isla, problema sang pumuluyo diri ang supply sang kuryente kag ilimnon nga tubig. Sang Lunes, ginunsar ang Repower Matabas Project sang Negrosanon Initiative for Climate and the Environment o KUNAIS kadungan sang selebrasyon sang International Clean Energy Day. 150 ka mga puluyan ang tuyo sa grupo nga masugaan pinaagi sa solar energy. Sunod sa Secretary General sang NICE nga si Joshua Villalobos, mas nagakadapat nga renewable energy ang magapahapos sa kabuhi sa mga pumuluyo sa komunidad kag hindi lang ang dalago nga korporasyon. Ini nga pagdamo sa renewable energy sa probinsya hindi lamang para sa ginansya sa mga dalago nga mga korporasyon, kundi para gid sa kauswagan sa mga magagmay nga mga komunidad nga dugay na nga wala sang access sa kuryente. Ang ini nga proyekto, panugod pa lang sunod sa project manager na si John Dyrick Dormis. Tuyo sang grupo nga mabutangan man sang solar lights ang mga dalanon, charging stations para hindi mabudlay ang pagtuon sa mga kabataan, kag solar-powered desalination facility para may ilimnon nga tubig ang komunidad. Kita makahambal nga iyagit ini sa mga residente sang isla sa Matabas. Paagi sa Repower Matabas, aton buligan ang pagganas ng mga lokal na teknisyan sa solar. Aton man makita nga diri ang komunidad nga nagapanguna sa proyekto. Aglabi na gid ang partisipasyon sa palangabuhian sa mga kababaihan. Ang ini nga mga pasilidad, iga-manage sa kababaihan para mayara man sila sang income kag sila mismo mga dumala sa sini nga mga proyekto.
ang ini nga proyekto sarang mangin modelo sa iban nga mga isla nga matinlo nga enerhiya ang gingamit sa pagpahapos sa pangabuhi sang pumuluyo. Mabalani sa iban, no? Mabalani sa iban, makadto na sila sa inyo, mga ayos na idea sa inyo. Kung ano. Kaya ako, to see is to believe mo kung kisa, di mo ko mapati. Kung hindi siya makita niya, uy, hala, may ka-andam na kalinanda. Kantuan tato. Ang Repower Matabas Project, suportado sang Honnold Foundation, Sagay City LGU, Probinsya sa Negros Occidental, DepEd, Diocese sa San Carlos, kag iban pa nga mga partners kag stakeholders nga nagaduso sang energy transition sa mga isla. Romeo Supado para sa Digicast Negros. Kita naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Alex Fuentes, nga naga-watch subong. Leo Valdez, watching from Metro Bacolod Hospital. Sa ato naman ng mga Facebook followers, Jezeri Garucha, Hevero, Maayong Hapon, NIR. Ma'am Barbara, please shout out kay Pastor Johnny Dayono. Happy birthday. Salamat gid. Happy Tuesday. Happy birthday kay Pastor Johnny. Kay Jenny Gel, thank you Digicast crew watching from Hong Kong. Jocelyn Loquero, Maayong Hapon Digicast team watching from Hong Kong. Ay, duwagid sila watching from Hong Kong. Shout out sa mga watchers natin sa Hong Kong. Good afternoon Digicast, kag Ma'am Barbara Mijares watching live from Pulupandan. Bong Fernandez, kilala ko ni Sir Bong. Maayong hapon, mga kasimanwa. Maayong hapon, Digicast Negros. God bless the city of smiles. God save the Philippines from the corrupt politicians. I agree. Kagamuya to ang top 10 stories of the day. Tubtub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.